Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag sara naman kami karon mabatian sa 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang napulo ka mga nagapanguna nga balita subong adlaw. Exclusive! Negosyante nga si John C. naghatag ng sampahayag angot sa pagpatay sang iya nga anak. Sa Hulyo, pagasuguro na ang pagtukod sa Bacolod General Hospital. Lalaki patay matapos tiroon sang himata sang iyaman mismo nga nobya. Pagkaayos ang dalan nga apektado sang landslide sa Barangay San Fernando sa Talisay City, ginbando na ni Mayor Lizares. Kag sa good vibes, fast food chain, interesado nga magbutang sang branch sa world-class nga bus terminal sa Sagay City. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang lokal nga panguluhan sang Talisay kag sang Negros Occidental ang magapatuman sang tikang agudtog gilayon nga maaktuhan ang landslide sa sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, peligroso ang sitwasyon kag madamo nga pumuluyo ang apektado sa pag-ab-ab sang duta. Ginalantaw ang pagbutang sang retaining wall. Nasugda na ang pagsugilanon sa tunga sang Talisay City kag probinsya. Sa karon, temporaryo nga wala ginapaagyan sa salakyan ang bahin sa apektado nga dalan. Inikunta ni ang alagyan sa mga turista sa mga waterfalls kag kapihan. Suno kay Diaz, ang Program of Works ang ginahanda na. Padayon pang pagsugilanon para mapatod ang ulubrahon, lakip na diri ang bahin sa funding kag ang counterpart sa Negros Occidental. Para sa probinsya, mahimo nga magagikan ang pondo sa Disaster Fund o kung sa savings gikan sa General Fund. May road project man ang probinsya sa among nga lugar nga wala pa nahuman kag sa mas temprano maayo man suno kay Diaz nga nakit-a na ang problema. This is also a blessing in disguise nga wala pa naubra ang dalan, natabo na ni, so that we can already make the corrective measures subong, no? Ang aton geologist ginapalantaw naton, no? So that ang iyang geologic condition maplastar tagid kag we can make the necessary engineering projects and programs nga can stabilize that area nga hindi na matabo sa uli. Bali half-half na. Sa number 9, panawagan sa transport sector nga hindi padayonon ang pag-phase out sa mga traditional nga jeep kag pag-suspend sa excise tax ang ipalabot ni Congressman Greg Gasataya sa Kongreso. Ginahinyo sang katapos ang Negros Bacolod Transport Coalition kay Congressman Greg Gasataya nga kuntani mabuligan sila sa panawagan nga mabasura anay ang pag-phase out sa mga traditional nila nga jeep sandigman sa ginapatuman nga modernization program sang Department of Transportation. Kabahin man diri ang paghatag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ukon LTFRB sang extension sa Provisional Authority agud makabiyahe ang ilang mga depasahero nga salakyan. Ginpasalig ni Congressman Gasataya nga ining iya ipalabot sa pagbukas ng 19th Congress. Nalakip na ang panawagan para sa temporary suspension sang excise tax ilabi na karon nga padayon ang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. Plano man sang kongresista nga mag-dialog upod sa opisyalis sang LTFRB agud mapangitaan sang solusyon ang problema sang transport sector sa probinsya kag Bacolod. And I told them that I'll just ikuan lang, mahimok lang sila sa ilang position paper man kiti ang 19th Congress. Technically, ma-open kami June 30 pa noong time. No? So, but all of their concerns pwede ginaton man mapalapot sa Congress. Thank you kay Congressman. No? Ayaw maintindihan sa aton ng mga driver kag operator nga gapaningwa gid ang koalisyon para ma-meet ang aton nga ginhandog. Sige gyapon aton nga transport holiday. Well, sige na yung driver sa lide until such time nga hindi magdubo ang crudo kay next week masaka naman by 250 Sa number 8, nagdangat na sa 3,000 mark ang kadamuon sang dengue cases sa Western Visayas. 354 naman ang na-record nga bag-o nga kaso sang dengue sa rehiyon.
Sa report ng Department of Health, 354 dengue cases ang na-report para sa Morbidity Week 22. 3 naman ang bago na report nga dengue-related deaths. Ang Negros Occidental sa gihapon ang may pinakamadamo nga gin-report new dengue cases, 143. Kuni paanggit sa kasubong nga tion sa nagligad nga tuig, 456% ini nga mas mataas. May isa man nga na-report na patay bangod sang dengue sa probinsya. Sa kabilugan, ang Negros Occidental may 6 na ka dengue-related deaths. Ang Bacolod City naman may 23 ka new cases. 129% ini nga mas mataas sa nagligad nga tuig. May 4 naman ang napatay bangod sang dengue. Samtang, nagasunod ang Antique sa Negros Occidental sa may pinakamadamo nga new dengue cases sa rehiyon, 93. Sunod naman ang Iloilo Province nga may 53 new cases. Sa number 7, mag-utod nga NPA nga kabahin sa naglutad nga engkwentro sa Abril, nagsungka sa otoridad. Nag-surrender kahapon sa tropa sang Army kag PNP sa Santa Catalina, Negros Oriental ang mag-utod nga katapos ang New People's Army. Ang mga nag-surrender amo Sunday ka Daniel kag ka Agilos nga aktibo nga miyembro sang rebelde nga grupo. Sa reports ng Negros Oriental PNP, ang mag-utod ang nag-surrender matapos nga magsungka man ang ilang political instructor sang nagligad nga si Mana. Kabahin sila suno sa PNP sa engkwentro nga nagluntad sa nagligad nga Abril. Anom na tanan ka mga anay NPA ang nag-surrender sa otoridad sa sulod sang isa ka bulan. Sa number 6, ginaalagar peke nga dentista ginaresto sa Dumaguete City. Arestado sa entrapment operations ang Miyerkules ang isa ka anay kagawad sa Lanao del Sur matapos inigin reklamo nga nagapakuno-kuno nga dentista sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Ang 23 anyos nga suspect nga si Marwa Biston Salik ang suno sa pulis nagapatigayon sang illegal nga practice sang dentistry sa syudad. Na-recover sa iyang nagkalain-lain nga mga gamit nga pang-dentista. Si Salik ang ginreklamo sa Philippine Dental Association sa Negros Oriental bangod sa pag-operate bisan pa wala ini sa lisensya o kung authority nga mag-operate. Sa number 5, sa Banwasang Pontevedra, isa ka lalaki patay matapos nga tiruhon sang himata sang iya nga nobya. Patay ang 22 anyos nga si Cholo Placido matapos iniginluthang Martes ang kagahon sa Barangay DSB Banwasang Pontevedra. Una nga ginreport nga naaksidente si Placido matapos matumba sa stockpile sa kilid sang dalan. Apang sang gindala sa ospital, nakitaan nga may igo sang bala ang biktima. Sa investigasyon sang PNP, ang himata sang iya nobya among nagtiro sa biktima. Suno sa pulis, gindulong ni Placido ang iya nobya sa ilang nga balay kag didto na sila nagbaisay sang pakaisa sang biktima nga si Paul Noel Kagalawan. Hindi botong pamilya sang babae kay Placido suno sa PNP. Gani paghalin sang biktima, siya ang gintiro sang suspect. Kaso nga homicide ang napasaka na batok kay Kagalawan. Sa number 4, Cadiz City kag Banwasang Pontevedra ang pinakabag-o nga mga LGU sa Negros Occidental nga na-de-escalate sa Alert Level 1. Sa June 16 to 30 nga alert level status nga ginpagwa sang Interagency Task Force, ilakip ang Cadiz kag Pontevedra, siyam ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang yara sa alert level 1. Sunod kay Provincial Administrator Refrando Diaz, yara ang pagpanghangkat sa nabilin nga 22 ka mga banwa kag syudad sa probinsya nga mas mapaayo pagid ang ilang nga performance. Ilabi na sa bakuna para ma-de-escalate man sila gikan sa alert level 2 status. Ginlunsar na sa probinsya damlag pa ang Provincial Vaccination Days para mabuligan paayo ang vaccination program bisan paggani ang incentive sa mga nagabakuna kag magapabakuna. Nagapabilin man ang Bacolod City sa Alert Level 1. Saka ang ilang vaccination percentage, limited gyapon ang ilang activities and stricter gyapon ang ilang mga stations dira sa ilang LGU. So
Again, ang province is there to provide for our vaccination drive, ang aton ng mga vaccinators, vaccines, and we are asking all LGUs to respond and to work dito man sa level sa ground. Sa number 3, RTWPB nanindugan nga wala sang pag-abuso sa bag-o nga wage order. Ginihinyo man nila ang NWPC nga i-deny ang petisyon sang business sector kontra sa dugang nga saka sa sweldo. Wala sa nakita nga rason ang pumunuan sang Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB nga mapunggan ang pagpatuman sang bag-o nga wage order. Sa ilagin palabot nga sabat sa National Wage and Productivity Commission, nanindugan man si RTWPB Chairman Attorney Sixto Rodriguez nga wala sang abuse of discretion sa ilang bahin kag dapat man i-deny sang NWPC ang petisyon sang katapos ang business sector batok sa dugang nga saka sa sweldo. 8 ka mga business group ang nagpalabot sang petisyon sa NWPC para i-recall kag i-defer anay ang pagpatuman sang dugang nga saka sa sweldo bangod man sang lack of merit. Ginsiling ni Frank Carbon, Executive Director sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, nga wala pa makabangon ang business sector, ilabi ng mga magagmay nga negosyo sa epekto sang pandemic. Gani ginihinyo man nila sa NWPC nga kuntani mapanubo sa 35 pesos tubtob 45 pesos ang dugang nga saka sa sweldo, sa baylo nga 55 pesos hasta 110 pesos nga saka sandig man sa mando sang RTWPB. It is way high than food prices. Nitawag nila consumers price index or inflation. Inflation is only 3-4%, no? So I think nakita sa Wage Commission nga daw hindi nakabagay ang ila nga pag-desisyon. Sa number 2, pagtukod sa Bacolod City General Hospital mahimo pagasugda na sa bulan sang Hulyo sa Barangay Vista Alegre. Pero hindi na malakip diri ang pagtukod sang Bacolod City Health Office. Sa pagsinapol sa opisyalas ng Department of Health kag Department of Public Works and Highways upod kay Congressman Greg Gasataya na istoryahan ang scope of work pati na ang pagbakal sa mga medical equipment sa pagtukod sa Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre. Sunod kay Gasataya, mahimo nga sa Hulyo pagasuguran na ang site development sa donated property sa pamilya Hensoli. Pero hindi na igalakip sa plano ang pagtukod man sa City Health Office sa sulod sang Trofilo M. Hensoli Memorial Medical Center. Suno kay Gasataya nga base sa technical observations ng DOH, hindi nagakaangay nga itupad ang City Health Office sa ospital. Sa madason nga bulan, liwat nga magasapol si Gasataya sa DPWH, DOH kag sa donor sang 4-hectare property agud maplaster ang plano kag mga nagakaigo nga guidelines. Sa pihak sini, ginpasalig man sang kongresista nga hindi maapektuhan ang pagtukod sang ospital. May 4 ka bidder ang nagpaidalom sa evaluation sang DPWH para sa construction sang 250 million pesos nga hospital project. No, when you say curative, hospital na curative kaya mapabulong. Ang city health ya prevention. So dapat hindi sila sa isa ka area. Amo yung opinion sang Department of Health. Because of that, it would be better if makahimo sang presentation. And then we'll i-explicarta sa incoming administration. No? But definitely, the construction of the Bacolod City General Hospital will not be affected. No? Kay ang ginalantaw nila nga mas nami kon ang hospital mo lapad kag may room pa for future expansion. Kag sa numero 1 nga balita subong nga adlaw. Negosyante nga si John C. ang naghatag sang pahayag angot sa nagluntad nga pagpatay sa iya nga anak. May report si Romeo Subaldo, eksklusibo. Gikan sa korte sa Silay City si Jeffrey Kengseng sang Martes kag ginayo sang iya nga amay nga si John C. nga magbakal sang sudan antes magpauli. Sunod sa kay C. wala na makalabot si Jeffrey sa ilang nga balay. Tiling ko magpuli ka, agi ka sa Robinson? Or
sa shopping akuan. Bakal ka to atong panyaga. Ya sige. Diba gagid sa Robinson niya daw kasakbada. Ito kalamo sa lakyan. Nagdiretso siya sa shopping, sa North Drive. Okay. Dira sa may Jollibee. Sa Medical Doctors Hospital. Oo. Nakuan. Okay, dito siya alin. Tina ko hangin video. Pero siya na ako siya, sulod siya. Bakal siya panyaga na. Nalabyan sang isa sa iya nga mga utod ang biktima nga patay na sa higad sang dalan amukon nga nahibaluan nila ang natabo sa iya. Pagtanaw yung subusan sa lakyan, tandaan niya ang plate number. Tawag sila sa ako. Hindi. Si Jeep Regid. Sa lakyan ito na sa sulod. Hindi mo na. Istorya ni Si, sa pagkahibalo niya sa natabo sa iya anak, nakahibalo na siya kung sino may kahimuan sang krimen. Sir, pagkakita mo nga napatay mo bata, anong first thing nga nagsulod sa utok mo nga? Ang sinuni possible nga nag-imo sila sa bata ko? Balaan ko na. Balaan. At nakita, sir, ka strong evidence ka makapoint out kid sa iya. Oo eh. Miyara ka mo. Oo eh. Kada may occasion di sa balay, birthday ko, puli lagi. Ipadalagin na siya tao na gabantay sa corner. Family case o kung kinasuhay mismo sa sulod sang pamilya ang ugat sang tanan. Binilyon ka pesos kuno sulod sa kay Si ang balor sang kwarta kag mga propiedad nga ginaawayan. 2010 pa lang, nakabato na si Si sang impormasyon nga may plano nga tumbahon sila nga duha sang iya anak nga si Jeffrey nga iya ginakabig bilang right hand. Since 2010, may nagpabalo mo sa akin. 10 mga 12 years ago pa. Gamit mo na na eh. Na pinamitingan namin. Pero natabo, sir, ang pagkuha sa imo nga mga property 2019, tama? No, 2010 pasugod. Nasugod 2010 pa lang. Dira nagsugod. Sanggin pamangkot kung ano ka matuod ang mga sugilanon nga nagasiling nga isa siya katunto nga tao kag land grabber, ini ang yan nangin pahayag. Pagpatay sa imong bata, gampal nga si ang tatay na tunto nga tao. No. Ginaudo mo pa na nagagawa ng storya. Yeah. Ano mahambal mo dira, sir? Di, ako ya, prinsipyo ko ya. I will fight for my rights. Inang gambal tunto ng tatay. Pag-uaon, kung namugin tunto ko. Muna na mambal ko. May mga land grabbing issues pa nga ginapagawa. Fabricated na. Hindi mistaken identity suno sa iya ang natabo. Kay luyag sang nagpapatay sa iya nga anak nga masakitan siya. Amukon nga iya nga bata ang ginpatay. Ang salakyan niya ginamaneho ni Jeffrey, ginadrive niya man. Ginangot pa kuno sa illegal nga droga ang kaso kay ang salakyan nga ginagamit ni Jeffrey didto ginbakal sa San Carlos City. Kag sang aga antes natabo ang pagpatay sa iya nga anak, may kapin sa 13 million pesos pa nga balor sang shabu ang nakuha sa San Carlos City. Kaya gina-refer to daw nila, sir, nga mistaken identity ka ikaw ang plano mo tumbahon. Base, Tatala mo man ang possibility. na hindi ko layo. Siyagin siya. Siya, To give you a message. oo, nga sakitan ako. Kaya siyang right hand ko mo. Sa CCTV footage, makita nga may isa ka motorsiklo nga naglambat sa SUV sa likod ng salakyan ni Jeffrey. Ang gunman nagdiretso sa driver's side sa salakyan kagintiro ang biktima. Sa piyak sa natabo, wala siya nagakahadlok. Ginapilit niya ang iba niya nga mga anak nga magpakabakod. Ako way lang ko, kaya extra precaution lang ko. Pero tikway tamay mo. Kung tuyoon kagid, tuyoon kagid. Pero ti ako niya, ever since ang 2010, mga tao nga, mga ari sa amo for so long, kwartagi dyan ang importante. Natala na siya nga magsulat sa Department of Justice kang ipahibalo nga tungod sang pending sa gihapon nga kaso nila sa korte sang iya nga pamilya, nadulaan na siya sang anak. Sa Good Vibes, wala pa man makabukas ang bag-o nga bus terminal sa syudad sa Sagay, may mga investors na nga nagpabutsyag sang ilang nga interes nga magnegosyo sa syudad. May report si Romeo Subaldo. Ini ang world-class nga bus terminal sa Sagay City. Isa ini ka 2-story glass building nga makaakomodar sa 18 tanan ka mga buses. May seating capacity nga 220 ka mga pasahero kag may waiting area man para sa mga tricycle kag mga minibus. Nagagamit ini sa radio frequency identification kung RFID kung sa diin kada magsulod ang bus kag mag-agi sa RFID reader, may baluan sa database ang mga impormasyon parte sa bus.
May mga metal detectors man sa terminal para sa seguridad sa mga pasahero. May 28 ka mga CCTV cameras kag may mga stalls nga pwede marentahan. Sunod sa kay outgoing Mayor Alfredo Marañon III, antes pa man mahuman ang terminal, nagpahibalo na ang Jollibee Foods Corporation sang interes ni nga magbutang sa ilang sikat nga mga brand sa mga kalan-an. It brings investor confidence because why pa siya gani why pa siya matapos ang Jollibee Foods already sent word that they will be coming to invest in Sagay. Not only that, may mga local investors. Sang Sabado, kadungan sang Charter Day celebration sa syudad, gininaugurahan ang terminal kadungan man sa pagpanumpa sa mga opisyalis sa syudad sa pagpamuno ni incoming Mayor Nerwin Havelosa Jr. Dugang panimaran yun, pinaagi sa bus terminal, mapalambo pagid ang turismo sa syudad, kag magadala pagid sang dugang ang mga development. It will bring tourism. No? Ease of transport is number one in local tourism. So that is why we built this. Coupled with the future development, there is the lot beside this one is owned by Gaisano Metro. Masobra sa 156 million pesos ang budget sa construction ng terminal. 131 million pesos diri ginloan sa syudad sa Land Bank of the Philippines, kag 25 milyones pesos naman ang gikan sa developmental fund sang syudad. At least subong Barbs no makita mo ba mga cities naton gaamat-amat man improve with regards man sila subong nga mga terminals. Basta Nick, may mga infrastructure development, no? Yang wala labot sang jobs gonna generate. Siyempre, siya pave way for progress in that certain... Way pa nakabukas may mga investors pagani. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.